pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Aton oras 3:56 PM. Maupay nga kulop sa iyong nga tanan, asya ni ang mga balita yan na nga pangurason. Mga nag-evacuate sa Calbayog tungod sa bagyong Tino, umabot sa masobra 8,500 nga individual. Ngan residential fire incident nahitabo sa barangay Kaglanipaw Sur usa nga balay na ugtang San Calayo. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas Report. Umabot 8,507 ka individual o 2,002 nga mga pamilya tikang sa 64 nga mga barangay sa siyudad San Calbayog Samar ang report nga nag-evacuate sa magkadurodilain nga mga evacuation sites o centers como paghirot sa epekto sa bagyong Tino. Sini nga numero diri din hiungay adton mga nag-evacuate sa pribado nga mga bablay. Base sa LGU Calbayog sa pagpanguna ni Alcalde Raymond Uy, temprano nga ginpatuman ang preemptive evacuation order dirila sa identified high-risk areas kundi sa tanan nga mga barangay para masigurado ang kaluwasan sa nga tanan nga mga residente. May daman eksperyensya nga pag-uran ngan pagbaha, diri naman ini grabe ug malaksi nga nagsubside ang tubig. Nagpaabot ready-to-eat foods and LGU sa mga evacuees o ginsigurado nga tanan nga mga evacuees ang nabuligan. Pahayag pa ni Alcalde Uy, maupay nga pitad ang temprano nga pag-evacuate tungod nakabulig ini nga malikyan ang disgrasya. Balita sa Calbayog. Usa nga sunog sa residential area ang report sa Bureau of Fire Protection, BFP Calbayog City Fire Station pasado alas 2:50 sa kaagahon, Nobyembre 4 sa Purok 1, Barangay Kaglanipaw Sur, ang balay ang naugtang San Calayo. Sa datos nga nahikay tikang sa BFP Calbayog ang nasunog nga balay ang gintatag iya sa usa nga ginang kundiin tulo ka individual tikang sa usa nga pamilya ang apektado. Dagmit nga rumesponde ang tulo nga fire trucks tikang sa San Joaquin Substation, Calbayog Central ug San Isidro, Northern Samar, kaupod ang usa nga ambulansya. Banda alas 3:25 san kaagahon, gindeklara sa mga bombero nga fire out upon arrival, base kan Fire Officer 2 Dalwatan, duty personnel sa San Joaquin Substation. Waran ni report nga nasamaran o napatay sa insidente. Maabot naman 22,500 pesos ang kantidad sa danyos. Base naman sa inisyal nga findings sa City Social Welfare and Development Office, CSWDO Calbayog, nahibaruan nga san nahitabo ang sunog nakapag-evacuate na ang pamilya tungod sa malain nga panahon nga daras san bagyong Tino. Siraan niya na temporaryo nga istar sa era extended family. Pinaagi-luwat sa paniguro ni Alcalde Raymond Uy na taganluwat DSWD Family Food Pack and Kits, sugad san family, hygiene ug kitchen kits ang apektado nga pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, price freeze ginpatuman sa bungto San Calbiga Samar tungod sa epekto ni bagyong Tino. Ngan kuweba sa Marabot Samar ginhimo nga evacuation area sabot nga san paghagupit ni bagyong Tino. Detalye pamatian naton sa akon report. Radyo Pilipinas Report. Ginpatuman san gobyerno lokal san bungto San Calbiga Samar ang price freeze o ang pagpugong sa paghitaas san presyo san mga primera nga paraliton ngan prime commodities sabot nga san tarhog ni bagyong Tino. Basar sa Executive Order No. 25 nga ginpermahan ni Mayor Red Malacura, epektibo dayon ang price freeze agud maproteheran ang mga mulupyo kontra sa pagsamantalangan sobra nga presyo sa panahon san kalamidad.
kalakip sa mga sakop sa price freeze ang bugas, asukar, mayon, sardinas, gatas, LPG nga iba pa nga premera nga panginahanglan. Ang CDPO Market Supervisor kabulig ang DTI, DA nga mga lokal nga tagapagpatuman san balaod ang magbabantay sa mahugot nga pagsunod sini. Ang sinuman nga magtatalapas inpapatukan san sirot nga penalidad sa ilarom san Price Act. Otro nga ginawhag sa gobyerno lokal ang mga negosyante nga makiusa sa pagpabilin san makatawo nga presyo san mga paraliton samtang nagpapabilin nga nakaalerto ang bungto sa epekto ni Bagyong Tino. Didto naman sa bungto san Marabot, Samar, ginhimo nga temporaryo nga evacuation area ang usa nga kuweba sa bungto san Marabot, Samar para sa mga residente nga apektado san makusog nga uran ngan hangin durot san tarhog ni Bagyong Tino. Basar sa report, pipira nga pamilya ang gin-evacuate kasan kulop mahuman magtikang nga umuran san makusog ngan magkusog ang hangin sa lugar. Ang nasabi nga kuweba nagsiserbe nga taluwas nga temporaryo nga orokyan san mga residente samtang padayon nga ginbantayan san mga otoridad ang sitwasyon. Sa pagpanguna sa Marabot Municipal Police Station, kabulig ang mga lokal nga opisyal nga disaster response teams nagpadangat sera san bulig ngan ginsiguro ang katalwasan san kada pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pratencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Asya adton kabugusan san mga balita yana nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOJ Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pratencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinaka